Sa Negros Occidental naman, duha ka motorista na pilasan sa liog matapos masiod sa nylon nga nakahigot sa dalan sa Talisay. Nakatuto kay Ring Pedreso. Makita sa sini nga mga laragway nga nagahabok ang porsyon sang liog sang lalaki. Nakuha nga ini matapos masiod sa nakahigot nga nylon sa Anthony Rizales Street sa Talisay City, Negros Occidental. Wala kuno natalupang dan sang hinablos ni Bibing nga si Chris dal na pahilangga ang nylon samtang nagamaneho sang iya motorsiklo padulong kuntani sa trabaho. Ulihin na niya na batsyagan nga nagahapdi ang iya liog. Kaya nanugid sa mismo nga may current iya da liog. Mis nabatsyagan niya lang kung nga naghapdi ang iya liog, ang iya nga liog. Dayon nabatsyagan niya kuno nagpundo sa iya motor kagin check niya kuno ang iya kuno liog may current na. Aminado ang barangay nga magluwas kay Dan. May isa pa ka motorista nga napilasan man bangod sa ginapayag pagpangsasko. Sa inisyal nga investigasyon sa Talisay City Police, posible nga halin ang nylon sa mga ginapalupad nga borador. Initial, ang hambal is nylon. So, amo pa na ginakanakan ginatawag investigation kung may mga tao gid nagapangsasko sa ina nga lugar, di ba uso subong ang palupad sang borador nga nylon man ang gamit. So, amo pa na ang i-check gid naton. Apang nagapati ang barangay officials nga hungod nga ginbutang ang nylon para makapanghalit. So far wala na maimbestigahan gid nga klaro bala. Kagaway na mablatter. Ang ilan naman sa kabersyon naman ako no burador. Di sigudo ka budlay ang bukon burador doon di na giguro mga tabo nga mo na bala. O hindi ko kumbinsido. Hindi malikawan nga magkabalaka ang pila ka mga residente, ilabi na ang may mga motorsiklo nga nagalabay man sa lugar. Siyempre kululbaan, manggid nga amo sila nga mga natabo. Nag-deploy na sa mga tanod sa lugar para mamonitor ang insidente. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedreso. 1 Western Visayas.